Police Regional Office 6 ginapadalman ang imbestigasyon sa pagpangluthang patay sa Deputy Chief of Police ng Bacolod City. Pangalan sang pulis na angot sa iligal nga droga. Si Zen Kilantang nakatutok, exclusive. Maid-id nga ginaimbestigahan sa mga otoridad ang pagpangluthang patay kay SPO4 Oscar Exaltado, Deputy Chief of Police sang Police Station 6 sa Barangay Singkang, Bacolod City. Bangod miyembro sang PNP sa Exaltado, nagmando sang madasig nga investigasyon ng Police Regional Office 6 nga madakpan ang riding in tandem suspects. Ongoing yung investigation doon sa Bacolod, si Colonel Binias is trying to solve this incident kasi up to now we do not know why ang isang kasamahan namin sa PNP ay inambush. Isa sa anggulo nga ginalantaw sang kapulisan subong amo ang pag-angot sang pulis sa iligal nga droga. He used to be the security or a lover of the wife of a big-time head of a drug syndicate in Negros. Ito daw yung Beria Group. But that is only an allegation that is yet to be verified. Sa subong nagtukod na sang task force ang PRO6 agud mag-imbestiga sa insidente para makilala ang mastermind sang krimen. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Mga pamilya kag Kasilingan sang ginluthang patay nga pulis nagapanawagan sa madasig nga investigasyon. Special Investigation Task Group gintukod. Yaring report. Isa si Edgar sa mga kaingon nga nabuligan sa ginlutang patay nga si SPO4 Oscar Exaltado. But tapos ang nabuli sa amin, kita ko nga wala tanata sa amin. Hindi lawlaw. Hindi mabakal kwan. Pilak. Dako ang kanugon sang pamilya kag Kasilingan sang pulis nga nadulaan sila sang abyan nga nagatabang sa tion may problema sa ila lugar. Oo, bala kay pagali niya di bala ka nami gid sang iya nga kwan. Yung agi pa di sa gani o maging kwa sang envelope. Ya mo lang na, way na daw naglakas sa gulpi lang dayon. Sa pagkilala ko lang sa iya nga tawo, ya mo na ya. Bisan siya din mo ya pamangkuton di mayo ginali sa samon. Para naman kay Nanay Josefina, ginakabalakan sinisubong iya bata ang ginapaeskwela sang pulis. Nason magmasakit ko, ginabuligan niya kung sa balay. Huwag ka na sa wayon si Yaya. Nason tingala ko gani nga nag-amo na sa kakabuot, ginasiya nga ginaamo ginasiya. Una naging pasaling ni Senior Superintendent Henry Binyas nga tutukan sa Special Investigation Task Group ang mga anggulo sang pagpanglutang. Ginasikirman sa kapulisan ang posibleng nga na-record nga CCTV footage lakip ng mga dashcam video sa pila ka mga salakyan. Kung ano i-delegate mo sa iyang trabaho, way na siya reklamo. So, even to the extent yung isang bisan mag-extend pa sang time, basta ginambalan mo siya, matrabaho na siya. Ginakabig sa kapulisan nga planado ang pagpangluthang kay Exaltado tungod sa estilo sang pagpatay sa iya. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Road safety signs gin-install sa mga dalanon sang Department of Health kag Public Safety and Transportation Management Office sa Iloilo City. Si Zen Kilantang nakatutok.